komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:06, maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental sa Malamutan sa aton sining pagpalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, talos nga magapangalagad sa inyo this morning, ini sa Aksyon Bryan Morden. Aksyon Hotline. Basta Martes gani mga ka-aksyon nagakuha na, may mga changes gamay gid lang sa aton sining pagpangalagad, pero still nag-serve kita sa amon sinima sarangan para ipalabot dira sa inyo ang mga panibaggo nga mga information halin kagabi tob-tob sini nga mga tiniyon. Aksyon Hotline. Oy, subong nga adlaw Martes kita sa nang balkona, unang adlaw sa bulan sang Setyembre 2020. Aksyon Hotline. Nabatyagan nyo manda action hands mga kautod naton ang pag-umpisa sang Setyembre nga mo ni ang umpisa nga nagapaninghamot ang Paskwa. Aksyon Hotline. Kag nagapaninghamot ang pagsaulog sang bag-ong tuig mga kaksyon. Mumani nga adlaw umpisa sa pagtukar sa mga ambahanon, mga Christmas songs mga kaksyon sa aton sini nga mga radio stations, na. Amo maning adlaw nga makabataan ga chismis na kung paano sila mga ruling, no? Paano sila mga Paskwa. Amo maning nga mga adlaw action hands nga ginasugiran sa mga ginikanan ng kabataan nga si Kuanho Maninay mo ni, si Kuanho Maninoy mo to. Aksyon Hotline. Kabalo ka ang tion sang Paskwa bala. Way labot nga nagasaulog kita sa pagkabunag, magasaulog sa pagkabunag sa aton sinimang luluwas. Ti ina kuan mo pagbunag niya kuan na gift na siya, no? So ang una-una sa kabataan ginaton, and most of us Paskwa, alam mo na bla, no? Pero part na lang sa aton sining pagpakita sang respeto kag pagpalangga. Aksyon Hotline. Sige, no? Bisa na nga mga krisis karon ginatubang naton diri sa Bacolod kag bugos nga Pilipinas, bugos man nga kalibutan, ipatunga gyapon naton, ipasentro naton gyapon ang pagpalanggaan ay labi na gid nga ari na kita sa bulan sang Setyembre. Although everyday dapat palanggaan ay gid man kita. Aksyon Hotline. Pero do balakon sa amo nga binulan do kalain gid man kuno mo, na? Do kalain gid man kuno nga amo nga ipabatsyag mong pahigugma. Aksyon Hotline. Sige, na last 8:09 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Anyways, mga ka-aksyon, kagabi gid lamang mga dalag ko nga balita nga hatagan naton sang pagtamod sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Ang mga balita sa nasyonal so far, ining pagbutang na sang panibag-o iya nga presidente sang Philippine Health Insurance, so PhilHealth mga ka-aksyon, nga amo si Mr. Dante Giran, Aksyon Hotline. a former NBI director, no? Gindayaw sa gilayon ni Senador Ping Lacson, hambal niya mayo gini nga tawo. Aksyon Hotline. Sa kabay pa nga atubang kag mahatagan sang solusyon sa sining bag-o nga presidente sang PhilHealth
ang ginaligar korupsyon nga nagluntad dira sa nasambit nga ahensya. Aksyon Hotline. Pwerte magkakatabo sa PhilHealth subong, no? Di kumusta na to mga tao nga nag-resign? Kumusta mga guya nila sa to? Naglipit na? Hotline. Klain bla no, naguntat ka sa trabaho mo pero may ginbilin kay mo nga dagta sa imo sini nga dignidad. Aksyon Hotline. Anong initubang mo na sa pamilya mo man? Apisar nga aligasyon pa lang pero daw kahalata na gidla. Aksyon Hotline. Ambal sa mga kapuhan mo ay amo naglis lolo ko. Ambal ng imo tupad balay to nya. Naan tupad balay now. Sa PhilHealth na muna silang ginapang akusar. Aksyon Hotline. Amo na kon katrabaho ka Aksyon JM, di kagid maghimo katuntuhan. Para nga hindi kapag chismisons tupad balay mo daw sobra pa na sa COVID-19. Aksyon Hotline. Di sila to bisa nag-resign na pero ang tampalas kag ang pagyaguta sa ila sa mga tao hindi maintindihan sobra pa ni sa COVID-19. Aksyon Hotline. Dinagalaom kitang ining bag-o nga presidente sang PhilHealth mga kaksyon, ipatuman niya da ang husto gida, no? Although sulito na ton mga allegations pa man lang to, no? Ti subong kabay pa nga magwa din kamaturan aside nga mamuno siya sa sa PhilHealth, ti kabalo ko nga ang papilya na subong amo ang magpangkutibaw kag magpangusisa kung ano gibla ang nagluntad nga mga aligasyon sa PhilHealth nga may ara sang korupsyon. Aksyon Hotline. Ti former NBI director sagad ini sa sagad ini sa investigation mga kaaksyon. Aksyon Hotline. So far ang iban nga balita sa nasyonal ining announcement ni Presidente Rodrigo Duterte anyways dali gilang si Bagyong Julian ato na, layo-layo na sa Philippine Area of Responsibility. Pero may isa naman subong ka bagyo nga nagalululi diri sa aton sa Pilipinas. Aksyon Hotline. Kabay pang hindi lang gid tuman ining bagyo kiti ka budlay sa aton sining sitwasyon mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon nag-anunsyo upod sa National IATF sa mga lugar nga ipaidalom sa classification kaangay sang una diri nagapabilin ang Metro Manila sa ginatawag nga Enhanced Community Quarantine. Aksyon Hotline. Nagapabilin dito sila mga kaaksyon, no? Bangod sa sitwasyon nila or modified Enhanced Community Quarantine. Medyo mataas-taas pa rin gyapon. Samtang ang the rest naman niya sa bugos nga Pilipinas, ang GCQ na naman niya, ang General Community Quarantine, ginpalayag diri ni Presidente Rodrigo Duterte kag IATF amo ang Bulacan, Batangas, Tacloban, kag syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Apat ini ka mga dalagko nga mga lugar mga kaksyon nga napaidalom subong sa GCQ. So maghambal kita GCQ, medyo mataas-taas ini siya nga classification ikumpara naton sa MGCQ, Modified General Community Quarantine, GCQ, no? Umpisa subong nga adlaw tob-tob sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Setyembre. Aksyon Hotline. Hindi niya 15 days kundi 30 days mga kaksyon nga GCQ. Kag the rest sang mga lugar diri sa pungsod Pilipinas suno sa aton sining presidente magapabilin nga Modified General Community Quarantine. So mo kumbaga kung sa mag-ululutod amo ning pinakaagot, pinakamanghod ang MGCQ mga kaksyon. Aksyon Hotline. Amo man ang announcement ni Presidente Rodrigo Duterte kag so far tulo tawhaya no ang mga balita sa national mga kaksyon. Aksyon Hotline. Diri sa lokal kagabi mga alas 12 no ginpapagwa na ang Executive Order number 57 ni Mayor Bing Lirardia nga napaidalom ang Bacolod sa GCQ. Tinag-upod siya kung ano man ang mando sang presidente. Aksyon Hotline. Kahapon sang hapon, temprano pa, Modified General Community Quarantine naman ang ginpirmahan nga EO ni Negros Occidental Governor Jose Eugenio Lacson o Con Eugenio C. Lacson mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Amo na ang mga nagkalinabo so hindi na synchronize ang duha ka parte sang island or diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Hindi na parehos nakadepende abi ini sa sitwasyon sang kadamuon sang nagpositive
sining COVID-19. Aksyon Hotline. Ipa-explicar tanay karon duga nga ang GCQ magkaksyon kag ako mismo mag-explicar man sa inyo kay may lain ining restrictions nga dapat naton sundon. Aksyon Hotline. May ara sa nadakpan nga miyembro sang NPA. Kag ini siya ginatudlo nga isa sa mga nagpamatay to sang miyembro sang otoridad man sa Negros Oriental na lumtad ining dinakpanay kahapon sa ilog. Aksyon Hotline. Pero ang puwerte man nga linagumba sang balita diri amo ang pagwa ni Councilor John Gamboa Jr. sa ginaligar kuntani mga overpriced no galikiti proposal pa man lang ini sa mga items nga baklon sang tagsa-tagsa ka mga departamento sa Bacolod para sa COVID-19. Aksyon Hotline. Kagabito nagataas tingog ni Councilor Gamboa mo no angot sini premium explanation diri si Vice Mayor Elsen Familiaran atong parte sa kwan sa vitamin mga kaksyon daw makahambal kita daw may ara pa to sang lusot. Aksyon Hotline. Kay sa isa ka box to we don't know kon pila ka bilog sa isa ka box may mga gagmay pa ginang boxes dira sa sulod nga basi amo tong tag 300 plus ang presyo. That's why nga kunting bon mong isa ka box nga dahol gid ya sobra 2,000 pesos. Pero ang kay Gamboa naman tukko no yang bakal sa botelya na 390. Aksyon Hotline. Damo na nga sitwasyon mga kaksyon, no? Diri daw makalusot-lusot pa. Pero dito sa mga items kangay sang face shield nga isa ka gatos kada isa. Aksyon Hotline. Suliton ko proposal ini ha nga gindiskusyonan sa sangguniang panglungsod virtual session nagligad nga daw. Ti ang DTI nag-release gani isang SRP sang face shield nga dapat 26 to 50 pesos gid lamang. Tim proposal nga balaklon to tani sa gatos. Aksyon Hotline. Ang laptop tag 60,000 or sobra 60 no? Ang printer 28,000. Ay nag-inano ini. Aksyon Hotline. Amo to nag-ibuwal si Gamboa sa taligid lang. I-review nyo na anay. Pero apisar sang pag-question ni Gamboa sa sining nga mga items, mga kaksyon nga daw sobra ang presyo, nagbuto man siya pon pabor sa 113 million pesos nga supplemental budget agod gamiton para dira. Aksyon Hotline. Tinagtaas kilay sa mga tao sa siyagi sa ka-question pagkatapos pabor masagaray sa supplemental budget. Aksyon Hotline. Yang sabat ni Gamboa kagabi siya tindi manaton pwede aksyon Bryan nga idilatar tani, i-delay tani or i-delay tani ang kaangay sini. Nag-question malang ko to review ang price. Pero why kita'y nagapugong sa para sa kaayuhan. Aksyon Hotline. Ayos last 8, 18 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Sa nambal ko na makaksyon, kainasang aga, basi kibot ka mo, ang Bacolod hindi na napaidalom pa sa Modified General Community Quarantine. Aksyon Hotline. Ara na kita sa General Community Quarantine which is ginasunod gidya sang City of Bacolod, ginasunod sang lokal nga Interagency Task Force. Ang mando gikan man sang IATF didto sa national. Aksyon Hotline. So kay na ginpagwa ini General Community Quarantine na ang Bacolod. May mga restrictions diri, no? Ipalayag ko na karon mga kaksyon. Unahon ko lang laboton si Vice Mayor Elsen Familiaran angot sini. Aksyon Hotline. Unahon talambot lang si Vice Mayor Elsen Familiaran mga kaksyon angot sini para at least mahang pantapagid, no? Actually si Secretary Carlito Galvez nagpagwa man sang statement sini mga kaksyon. Ginlawag niya diri nga amo ni nga mga lugar man like Bulacan, Batangas, Tacloban kag ang Bacolod ibalik ay butang sa General Community Quarantine. Aksyon Hotline. Last 8:19 sa aton sila nga pagpangalagad. Sige, ayoon tanay si Vice Mayor Elsen Familiaran sini Matinion. Online sa hotline. Online sa hotline. Are sa aton nga linya isa sa mga tuman kasako nga tawo diri sa Bacolod sini Matinion. Vice, good morning. Yes, mayong aga. Aksyon, Bryan, mayong aga. Di siya atong tagalamat. Salamat, gid Vice. Vice, ginpaidalom kita sa GCQ liwat ang Bacolod. Anong, aside from the palayag ni Presidente Rodrigo Duterte and Secretary Galvez,
So, diri sa Bacolod, Vice, umpisa subong ipatuman talagid ini. Yes, Action Brian, nakaagi naman kita GCQ. The Aha. same kuha na Japon. Guidelines, except for a few ambi, no? Aha. Na allowed na ang dine-in. In the past, then, pwedeng dine-in. Aha. Allowed na ang mga fitness gym. Aha. While in the past, hindi allowed, no, sa GCQ. in I GCQ. see. Okay. Aha. May mga issuances, guidelines nga dyan liwat eh. Mhm. Daw nagalingin lang ulo ko, Action Brian, sa kung transport, Oho. sa transportation. Oho. To, nga, Vice. Mhm. Oo, kaya daw sa MGCQ, allowed ang 3 kapasayros taxi. Aha. Subong yan sa GCQ, daw 2 na lang. Duha na lang tuod, no? Na pwede sa tubang, sa likod, no? Likod 2. Mhm. And that, ang sa jeepney naman, Aha, aha. so galigog ang ulo ko, 2 seats apart. Doon naglagka. Ay, so, hindi na sa 50%, Vice, do 25% na lang. Damo sila. Oo, confused ako, no? Kasi Aha. subong useless na karoon ng barrier, ng barrier ka. Aha, yes. Oo. Nabutang ka siyang daw divider. Aha, aha. Subong niya sa DCQ, may ara 50%, may 30%, no? Daw lingin ng ulo ko. Depende, di ba depende sa kada kuon sang salakyan. Maybe guro ang driver na lang bahala mag-divide sila, Vice, no? Mamusa na guro, no? Mhm. Oo, kung 1 seat apart, 2 seats apart, dagali ko ang ulo ko. Aha, Right? aha. Bilin ka na isa ko na. Aha. Enforcement siguro, kung Yes, anong yes. ara na kaptan nilang guidelines tira. Mhm. Bilin ka na sa LTO, Aha. sa atong PNP. Aha. No? Bitaw tabi gapang saway lang da abi, no? Nga reminders abi sa mga driver, mga pasahero, damon na lang nagurong trabahoon gid nila. Mhm. Yes. Aha. Sa mga businesses ya, Vice. Ang businesses lain sang usap sa EDCQ kwan sila open. Open No? sila. But not 50%. No, sa No. i-order ni Mayor 50%. Mhm. At least mahagan-hagan ang mga tao. Except ambi sa kwan, no, sa GCQ wala kitang mass gathering, no? Gusto na. Limited to 10. Mhm. Maximum of 10. So kung may mga church activities, Mhm. limited sa 10. Aha. Mhm. Kasal, limited. Lubong, limited. Mhm. Sa kasal dapat 10 person allowed, no? Grabe. Maximum. Ang aton ginamention ni Mhm. Action Bryan National Guidelines. Yes. Na, hindi local. Klaruhon tani national niya nag-follow lang dia ang local kay ba sila ay naman yung interpretation sa nagabira iban karon. naman na siya niya nga tungang kapli naman kin pabalot pa padami mo national na no? Yes, correct na. So, naka-GCQ kita pero hindi 100% nga amo tong sundon sa nagligan nga GCQ. May mga few diri nga dapat amo ning aton sundon gid si buong Vice, ano? Amo ni siyang mga pagbago abi. Oo. So, kag plus ang kay Mayor nga plan sa September 3 eh. yes. So, Galing hindi ko da ka discuss kay laton tang iyang EO. EO. Mhm. Oo, kay base sa lab lang aton kung may ginuwat siya confused na tao ka. Isa lang din may talo pang dan ko, Vice. Hindi, 8 to 4 ang curfew naton. From today, mag 10 to 4 na kita naman. Why pa ko kabasa actually sa iyang EO, ara sa EO ya 24. Yes. 10 to 4 naman na Vice, nagbalik kita sa 10 to 4. Kaya mo na siyang ayo siyang mga negosyante. Okay. Na kung 8 o'clock ang curfew, alas 5, alas 6, pangimos na sila. Buli na sila dayon. Why good income, no? So may give and take na kung Again, ayo ay mga doctors, ay negosyante. Kag ang liquor ban di may partially lifted man na gani Vice, no? 12 p.m. Para to na 6 p.m. na da. Na-mention niya man diri. So, So, ang liquor ban is that in public places, hindi pwede. Double da? Yes. Chuck Dog advice, Tapos may window time. 12 p.m. to 6 p.m. lang. Amo lang ng oras. Okay. Ganun na-mention niya na da. I thought all the while nga sa September 3 pa na iyang Ipalayagin tanan. impon niya sa iyang kuwan. Sige.
Pero Vice, bangod sa GCQ nga ini, kabay pa, no? Sa imo paglantaw, makadako, makabulig-bulig na ni sa ginatubang na subong nga nagasaka nga numero Vice, ano? Ang aton ang pagbubo siyang action Bryan, siyang transmission, siyang COVID, for me, dependent sa aton. Minano pa ang quarantine status kung hindi ka magpalo, useless na. Correct na. Kaya honestly, hindi niyo yung pantayan sa pulis yung tanan. Correct. 16,000 hectares sa po. Yes. Ipila man lang pulis mo. Hindi ka mabantayan sa kanot, hindi ka mabantayan ni kapitan. Kagang population, tadi May ko damo. pagkabay ni kapitan, sawayon ka, pati kapag lakat ni kapitan, balik na sila naman sa ila. Gawi. So, ang success and failure kaniya, hindi ni dependent sa amon. Dependent ni sa each and every one of us. Kung muna iyang klaro, dami na, no? Panadang Aksyon, compute. Yes, correct ni na, no? So, laom kita sinitaran-tanan na, no? Ining pagsaka sang MGCQ to GCQ, patimaan na ning ang syudad naton dapat mag-control na gid mismo ang tao sa disiplina nila. Kay gapatimaan lang ang dako gidyang numero nga nagsaka ta device damo sini. Yes, correct lang siya. Dapat mahadlok na sila sa mo sini nga sitwasyon. Yes, Vice, update lang ko gamay, kumusta to mga hospital sa aton before? May mga updates kita kung naka-open ng iban sa mga initial close to admission. Well, I think nag-promise to sila, no, sa virtual meeting to sa region. Ang Paksi Congress to nag-initiate sa meeting. Nag-promise to sila na increasean ng ila isolation room from 20 to 30%. But it takes time na renovate kasi isang kwarto kaya hindi mo nalawag-lahog ang isolation room. Ito wag ka nga isolation. Kaya isolate kada ang mga fixtures sa sinailain mo sa ordinary nga room. Pwede kung COVID, ibutang mo may mga leak na dakaroon ko din ng virus ng laptan. Correct. Kasi siya immediately, mas mo dugangan. Kasi blau-blau. Yes. May mga renovations kasi na may mga installations, safety measures na ginapamutang. But then as of now, ang aton hospitals, amo mangyapon action ba? Puno gyapon kay siyempre personnel na mismo una nga gina-isolate subong device mo, no? Kay damo man gid nagkala-apektuhan sining COVID-19 nga ini. Damo sina sitwasyon. Anyway, so far why pagidman kita sa mga panibago lang aton gulbalantayan di September 3 on Thursday. Anyway, sang imo sini panugyan liwat Vice sa publiko diri sa Bacolod sining GCQ na naman kita. At the same kwan mong gyapon sulit-sulit action Bryan. Ang aton safety sang imong lawas, imong pamilya na dependent na sa amay sa ginikanan. Ito kita ang nagahom sa aton panimalay mo. Para sa aton ang control. Halong ta. Lain ang sitwasyon action ba? Grabe, no? Anyway, Vice, salamat sa imong time. Good morning. Good morning. Pasensya agad. Yes. Aksyon Hotline. Grabe si Vice, ang balibay lain ang sitwasyon sa Bacolod. Hindi pa ka muna makuratan kung sa Bisaya pa. Aksyon Hotline. GCQ na kita mga kaksyon. Dungagan ko lang, ano? Kay kabalokon hindi ko sa sitwasyon ni Vice, kapoy ni mga tao ni, nga, sa ila sini trabaho, meeting dire, meeting dito, pagkatapos ang isang trabaho dito na naman. Aksyon Hotline. No? Sa idalom sang Executive Order number 57, General Community Quarantine sa Bacolod mga kaksyon, umpisa September 1 to 30, meaning 1 month ini mga kaksyon, hindi kay 15-15 na nga aton nga sitwasyon subong. Aksyon Hotline. Pamati dira sa mga negosyante naton, sa mga mahilig maglagaw, ang panibag-o nga curfew hour sa syudad sa Bacolod, mag-aumpisa na sang las 10 sang gabi, tubtob las 4 sang aga. Aksyon Hotline. Makabenepisyo dire ang mga negosyante naton nga ti makapanghimos-himos sila start by 8 o'clock. 9:30 pauli sila pagka 10 o'clock sirado na gid or 9 o'clock sirado na gid,
10 o'clock ang aton sini nga mga utod nga nagatrabaho ara na sa tagsa-tagsa nila ka mga puluyan. Ang liquor ban mga kaaksyon partially lifted naman ini. Pwede makabakal sang ilimnon las 12 sang udto tubtob las 6 sang hapon kag mag-inom sa sulod sang inyo puloy-an, hindi sa kilid dalan. Ay, na klaro-klaro na gina. Bisa nakabakal ka sa las 12 tubtob las 6, hindi ka pwede mag-inom bisan diin lang nga lugar. Dira ka panago sa inyo puloyan, bisa magmaoy ka pa na bahala kadas kabuhi mo. Hindi ka lang sa gilagaw, no? Kabalo ka, mag-inom-inom kag kung medyo puno-puno ng utok mo, kung kaysa ang hinaksanay kag ang kuhitay da kang agbayanay, hindi mo na punggan action hands mo. Sabi na gid kong istorya no do kanami gid sang sumsuman yo nga istorya abe baw dala hutik-hutik ang iban do manghalok na nagani. Ang HQP mga kaaksyon, pag-usar sang home quarantine pass buwas nga adlaw, hulaton tani kay may ara sa ipagwa nga Executive Order number 58 si Mayor Bing Leonardia. Sa idalom sang GCQ may HQP kita. Di tani maka-explicar pagdugang although may mga ari na tadi ginauyatan nga mga initial sini pero hulaton tagi ng EO para konkreto ano. Sa mga public transportation na naman, limited kag public transportation within the city makaaksyon sa Bacolod. Arito to si Vice, ang bayagalibog ulo ko sini kay sa una, isa lang ka apart lang, one seat apart lang, subong duha. So hindi lang kay half sang imo sining dupa dira, kundi daw isa na gidya ka dupa ang distansya. So do nagbutang sa 20 to 25 to 30% ang limitasyon sang pasahero sa imo sinisalakyan. Kung pulo ang gina-require before, subong ti anom na lang no? Tano, sino pang mabiyahe sa amusin? Nagsaka pa ng presyo sang crudo sa action hands to, tag 10 centavos kada litro sang diesel kagang kwan ho, ining gas ho. Ari ha, salamat gid sa explains na, explains. Salamat gid Action Daily no. Ari yo, sa mga jeep kag mga buses bla, ang pasahero ang magpungko duha ka pasahero apart gani mo. Oy, layo na gid no. Galing kiti para ni kayuhan naton. Sa taxi na naman, monitor ka mga taxi ka nagasakay sa mga taxi dira. Duha lang ka pasahero sa likod, wala sang pasahero sa atubang. Okay, syempre kung may pasahero ang driver sa tupad niya, lapitanay sila kayo. So amo na mga kaaksyon ang sitwasyon na duha na lang gid ang pasahero sa likod kag dapat nagalaka mantos na sa likod man wala na sa atubangan. Mong aring mga tricycle ginato no kag mga e-bikes. Ang tricycle diri duha ka pasahero, isa sa atubang kag isa sa likod. Hindi man guro, di naman ni guro budlay hangpo no. Wala sang back ride or sa likod sang driver mismo. Ang driver dapat may face mask man. Si driver kag pasahero regular nga nagasanitize ang ila sini nga mga salakyan, mga kaaksyon. Ang pasahero magsanitize ang iya sini nga kamot dira no? Pero no, iti wait na mahimo, kinanglan tani tubango ng kamaturan kiti nagaaway kita sining hudlom nga klase sang kwan nga ini sang kagaw nga ini. So kabay pa nga nahangpan nyo subong ha, suliton ko sa mga jeep dira ka mga buses dira, dapat duha ka pasahero ang distansya, ang kalayoon sa isa ka pasahero. Grabe na. Ang taxi na naman duha lang gid ka pasahero ha, duha sa likod. Kag ang tricycle naman duha ka pasahero, isa sa atubang, isa man sa likod kag wala sang back ride. Di mga e-bike dira isa lang pasahero baw sa mga barangays diri sa Bacolod. Mga tricycle kag mga e-bikes nagapinagusto lang gid ka karga ka mga pasahero daw ay man ni sila yalabot sa katabo sa palibutan. Sa mga government operations na naman niya makaaksyon, mangin fully operational ang mga talatapan sang gobyerno nga nagahatag sang essential government services. Di mga departamento nga ang ibang nga departamento dira skeletal workforce, meaning mga ara sa 50% na depende sa ila sini nga department heads dira. 40 hours per week gin lamang ang gina-allow sa inyo nga makatrabaho.
amo sina, no? Para at least hindi lang gid mag dinutok. Hotline. Amo ning tinutuyo sa gobyerno. Sa mga negosyo na naman makaksyon, are, monitor ka mo dire. Pwede maka-operate ang mga negosyo nga yara sa category 1 kag 2 kag 3 man mismo, no? Ang mga respective nga mga percentage ng operations dapat i-check ang DTI Memorandum Circular number 20-44 mga kaksyon. Hotline. Ati kabalo naman kita kung ano nga mga businesses ining importante, no? Nga pwede maka-operate mga kaksyon kag ini nga mga negosyante gin-inform naman ni sila, no, sa ini nga sitwasyon. Hotline. Tanan nga negosyo pwede maka-open sa sining GCQ pero muna may ara kamo sang ginatawag naton skeletal force gyapon, workforce gyapon, distancing gyapon, health protocol dapat ipatuman nyo gina sa inyo sining mga negosyo. Hotline. Aring mga negosyo nga ginadilian mag-operate sa tion sang GCQ na lakip sa category 4 based iya sa DTI, no? Ini daw di gid man ni kwan, ini dugay na gid man ni way na gid man sila ginapatuman pa, no? Ini mga driving, mga pagtuon, mga dance, mga acting, voice calls daw diri sa aton duway gid man ni masyado. I don't know. May mga voice lessons kita action hands, no? May ari kita di mga dancing no? Dance tawag sina lessons may ara man, no? So why ni anay subong stop gini sila, no? Acting da may ari man diri sa ato pero since before do nagululuntat gini. Sa mga entertainment, okay na muna ni sila. No? Mga industries diri sa aton, di kami diri sa Aksyon Radio, entertainment, mani amon, kuan man kami di, lagka man kami di. Hindi man kami nadurungan, nag-aalalabot di, like for maybe may program ko sa gabi, gaabot ko di na 5 na sang hapon, las 4, ang may program subong, amo man na yang ari di subong. Hotline. Amo na ginapatuman, no? Mga libraries naton, mga museums naton, cultural centers diri sa aton subong duway gid man na. So padayonon ta na ha, mayo inang ginahimo ta. Sa mga tourist destinations na naman, mga water parks, mga beaches, resorts, wala dapat sang bukas mga kaksyon. Hotline. Ginadilian gini ang mga ligo-ligo nga ini ang mga lagaw-lagaw sa mga kondiin na lang. Ti ano ni karon mga bikers taya sa mga nabukid nga porsyon nga sagi ka bike, mga riders naton. Ato ganiyo sa Don Salvador pati ang mga may mga kabataan to gintawag nila sang grupo nila nga daw mga enforcers sila bla sa Don Salvador mga skate to sila mo. Ginsaway nila ang mga riders Aksyon JM, rider man sa Aksyon JM mo, pero buot niya kasi bata ya. May ganin ni angkas, siya lang ni isa glagaw ya. Hotline. Sinita pa nila ang mga enforcers nga mga kabataan to nga nag-volunteer na gani sa pag-uyat ka placards, action hands. Tunto mga tao bla. May placards ginauyatan nga health protocol, distancing, social blah blah blah, face mask ba sinita pa sa mga gwapo nga mga riders. Hotline. Kung isipon mo gani, doon di ta naman isagi imagine mo na ara da sila ga ililinom kape sa isa ka lugar action je, no? Sa tabok karsada to may gatililindog to yung mga volunteers nga nagauyat ka mga placards, ikaluluoy sa mga kabataan tapos itaon mo pa. Hotline. Kung imo gadya isipon, pigadong utok sa mga riders kay nga kinanglan mo pa sila i-remind as tubang mga nagadugaraling mga kabataan to. Daw mo na blang sitwasyon inakigan pa, no? So liwaton niyo ng batasan niyo. Hotline. Sa iban pagid nga ginadilian mga kaksyon, ang mga massage. Hindi lang ka mo ni magpa-massage subong dira lang ka mo pa-massage ang kilala nyo nga sigurado nga why siya naka-massage pagid sa iban to kay basi inabalang may COVID to bla. Hotline. Magpatato hindi man pwede. Ang mga live events pwede kono pro subject pa sa DTI guidelines. Mo sina pero check nyo sa DTI pero kung ako ay na lang kaya hindi man pwede gani ang bisan kasal gani ang minimum mo maximum 10 persons. Di magpakasal ka mo karon 5 sa Iloy, 5 sa laki, 5 man sa babaye. Kamo lang nato nga 12 karon buryong kasal-kasal, way nalabot ang pare kag pastor da. Hotline. Ay sus, kung magpakasal para man hinablos ko ni. Na September 24. Paano ning kasal ni man? Atrason lang anay Hotline. Sige, tinong tanid karon. Bulang, baong bulang gini porte. Sa Bacolod lang na mention ko ha.
Ang mga beer houses, dire mga nightclubs, mga kabataan nga mga amusements alang-alang man, ano? Di sila pwede mag-action. Pero bisan sa MGCQ ginabawalan basta damo-damo nga mga tao ginabawalan ini. Aksyon Hotline. Diri naman kita sa mga dine-in mag-action, pwede basta 50% lang ang kapasidad sang restaurants kag mga fast foods mga kaksyon. 50% kon ang capacity sang table mo dira abi pulo dapat 5 lang ang gamiton anay. Aksyon Hotline. Pinakasimple na nga pagpensyende sa inyo ha. Public markets, Central Market, Burgos Market kag Libertad Market close every Sunday para sa disinfection. Aring close ni sa mga public markets ni kadamo mangyapon nga nagabaligya da kada Domingo ka mga bagol gini sila mo. Aksyon Hotline. Kaleng kay nagligad to dakpan ta mga ni mismong gabakal ang mga taga City Legal Enforcement Team man. Hotline. Operation sa mga essentials nga negosyo, no? Gina-encourage gina mga utod naton nga mag-operate sa negosyo kaangay sa mga essential goods pagkaon dira. Mga services dira 12 hours lang. 12 hours lang supermarket, amo ni siya, butika, public and private markets pwede gid magbukas basta ang ginabaligya pagkaon kag importante sa sulod sang puluyan. Aksyon Hotline. Ang klase ti way pa man klase basta way sang face to face mag-aksyon, mass gathering gido amo gini ginadilian ang dalag ko nga mga pagtilipon religious gatherings pwede tubtob 10 person gid lamang, no? Amo ning ginapalayag diri. Kag may ara na sang border and checkpoints, check-up points September 3 to 15, no? Iniya sa idalom na ni sang home quarantine pass mga kaksyon. Aksyon Hotline. Amo lang na ang dapat naton patinan para likaw kita sa paglapta sining COVID-19. Ini nga tikang ginahimo naton sa aton sining gobyerno para nga balik kita sa normal pila ka adlaw mga kaksyon. Aksyon Hotline. Last 8:41, replay ko lang gamay ang confirmation na lang kay Secretary Carlito Galvez. Western Visayas sa Iloilo City, Iloilo Negros, Bacolod. Sa Bacolod po sir, tinulungan po natin yun, no, yung City Mayor doon, si Mayor Bing. Nagpadala po tayo ng through the BioCare, nagpadala po tayo ng 400 na remdesivir at saka meron po tayong 2,000 na PPE. And then nagpa-deploy po tayo ng 5 high-flow nasal cannula. Dahil po kailangan po nila dahil kasi may mga severe cases po doon. So natuwa na po si Mayor Bing dahil mabilis po yung ating kasi po nag-usap po kami ng Secretary po ng SBG na mapabilis po yung yung transport at nagpapasalamat po kami kay Secretary Del na napadala po kaagad yung kailangan po na mga gamot para po doon sa critical doon sa Bacolod City. Okay, critical sa Bacolod City. Aksyon Hotline. Nagsanto gido sa hambal ni Vice Mayor Elcid Familiaran kay dangati medyo mabulobodlay ang sitwasyon naton subong. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radyo.
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Hotline. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, may aga lang kay Sir Dennis Richard Tiboroma. Good morning, sir. Monitor Roma family sa San Enrique. Greet lang ko no, si Ray John Tan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla sa Energy Fans Club. Salamat, gid. Sinong inyo nga queen na digani? Si Dorel kag si Eden, no? Aksyon Hotline. May aga kay Luz Vizon. Good morning, watching from East Homes, Mansilingan. Mulabin family. Keep safe, Action Bryan. Salamat, God bless. Kamumanda. Benigno Malakaw, salamat, gid. Jocelyn Kalamaan, thank you, gid. Rogelio Sumper Jr. Action Radio, pwede kami kapangayo, bulig. Mga OFW na aridi sa hotel kay may memorandum ginpanaog ang IATF nga pwede kami kapuli sa amon mga balay didto na lang kami magpadayon sang amon quarantine, pwede na kami kaguha sa Hotel Subong. Oh,
ano may result na kamo? Anong sitwasyon? Sige pa, check naton abi ini kay may interview na lang ta si Pirit Sinyo karon ko na kay hindi man basta-basta nga makapauli. Anyway, sige, pakaronan ko niya. Last 9. Aksyon Hotline! Kaya na, ang concern naton sining GCQ magkaksyon sa nabasa ko diri, mismo nga si Vice Mayor Elsen Familiaran daw galibog ba nang iya sinihuna-huna. Bangod nga mas nagjutay pagid ang pasahero, no? Sa mga jeepney pa pasahero, black nga mga salakyan. So namatabo sini paano ni makadala puli kalanon ng aton sini mga driver kung mag-amoy ning kalihinabo. Aksyon Hotline! I-check tabi karon ng ano be ang aton sini mga utod nga mga driver makaksyon sini matiniyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Secretary General sang Ondok, we have Sir Jigo Malakad. Sir, good morning. Aksyon ba? Good morning. Good morning Bacolod doon ka. Good morning Negros. Ari bla sir, salamat gyud si mga time kay na sa interview ko kay Vice Mayor Elsen Familiaran, aminado siya gani nga bisan siya mismo medyo nakuan man ang huna-huna niya sining mga public utility vehicles. So nabutang diri nga ang pasahero sa pampubliko nga mga salakyan ari jeep kag buses kita makapungko to passengers apart. So meaning ang 50% before subong ara na lang sa 25 to 30% sir, no? Sa mga taxi na naman niya, duha lang ka dapat ka pasahero gid ang makasakay, sa likod lang tanan kag ang tricycle na naman niya duha lang, isa sa atubang kag isa man sa likod. Any reaction Senator sa hanay sa mga driver? Actually ang jeepney PUB under kami sa LTFRB. Ang LTFRB may regional office kita kag may national office. Nga ang national office naton dito ga coordinate sa National Interagency Task Force Manabi. So tanan na kami memorandum circular magi ginahiya sa national kay sa nasiling na naton public utility kita, no? Public utility at the same time carrier kita, common carrier kita. So wala kita wala kita disregard sa kung ano ang bag-o nga order mapa LGU mana o kon mapa provincial government man na. Ang aton respetuhon naton ang desisyon sang nasyonal. So particular kiti ang Bacolod ang nagdesisyon sang GCQ nasyonal. So nasyonal na tanan nga policy ang aton nga ginasunod, no? Bilang pagrespeto man sa statement sang pila ka mga opisyal sa local government unit, tanawon gid naton permi ang senaryo nga ang aton nga ECQ, GCQ, MGCQ subject na siya permi sa meeting, no, kag binyo nga arang aton nga mga stakeholder. Kaya hindi na pwede tanan sulbaron lang isang interagency ang problema sang pandemic. Kaya nagakapiktuhan 100%, 0-0 ginayang 100% sa pumuluyong Pilipino, mapa-presidente ka man, mapa-congressman ka man, senador, apektado kita sa pandemic. So, ang aton guro ayon sa nagpapanaog sa mga siya nga order, ito man ko to nanay ang mga stakeholder, no? Kung wala nagkakadapat, kaya may araya gani pasahero nga gusto niya, isa na lang siya sa isa ka jeep. May haraman na gobyerno nga gusto niya ang proteksyon sa pasahero kag sa gobyerno lang, wala yan na ginalantaw ang interest ng driver nga maarkila sang jeep sa operator kag ang income sang operator nga amo man ang ginasaligan niya para mag-cycle ang iyang business abi. So tani inang cycle ba lang aton nga pag meeting nga dapat ara ang mga stakeholder pamangkuton naton like Granada. Pamangkuton naton ang pumuluyo, pila bala ang gusto niyo nga pasahero nga komportable kamo nga hindi kamo malatnan, hindi man mapatay ang aton driver, hindi man mawala ang aton pasahero, at the same time ang aton interagency task force hindi man mauyan sa nasyonal. So wala tanin nami aksyon ba galing kiti subong halos monopolyo nilang ideya, praning na ang gobyerno mo, praning na nga daan ang national government, praning pa ang aton ng mga local government official. So paano nila solbaron kung hindi nila pagpamangkuton ang subject sa palatnan ng mga pumuluyo nato nagsunday. Sir Jeg, ang ining GCQ nga gindeklara diri sa Bacolod, nag-base ini sila sa declaration man ni Presidente Rodrigo Duterte actually, Sir Jeg. Halin sa national mismo. That's why questionable kayo mo. Nag-declare ka GCQ, why mo mapapabadaan ang results ng imo nga 4 days na swab test. Nakuti nga pala mangkutanon, granting abig na mag 0-0. Wala sang apikta, wala sang positive sa almost
10,000 nila nga target, mapabiyay 5,000 man ang Iltukulod, 5,000 ang bago Morsya, Talisay sila, ano pala na bago. Granting abi nga mag-0-0. Damo na ta napiktuhan. Damo na ta napiktuhan 100% apektado ta tanan. Granting abi nga ang target nila susubong sa 6,000 plus nga nasuwab nila. Mayara ka kuan lang halimbawa na lang natun 20% abi ang nagpositive. Diin mo na siya ihaboy. Diin mo na siya i-quarantine. Kaya dapat mabalaan na sa pumuluyo mo kay para ang willingness niya bala ay mapasuwab kuya. Kay dito mo lang ko gali ibutang Japon sa sudad sa Bacolod kun sa Bacolod ko na suwab nga nagpositive ko dra man lang ko. Pero kung questionable siya, damo na siya pala kung that's why ang decision ni President Duterte tani gin kuan niya man bala ginulat niya ni ang result sa 4 days nga ano ning term nila time out, big time, etc. So kabudlay man nga i-declare mo din nga GCQ nga wala ka pasang data, wala ka pasang comparative kung anong mga resulta siniti after abisang pila ka days mabalaan abi nga ang 8,000 positive. Anong i-declare niya manghod pagid sang ECQ? So meaning bangod sining bago nga declaration kamo ya sir, ano hindi nyo lang ni anay paggasundon upod lang kamo anay sa old nga declaration kay ti ambal mo kay na nagasandig makamo sa LTFRB. Yes, ang official nga pronouncement sa LTFRB Memorandum Circular 2020-027, effectivity niya May 14 to May 16, 2020 up to present. Amo na nasundon. Talis kami pagbago, kag may bago kami mabaton nga Memorandum Circular, mapatawag ta dayon meeting, i-invite nato ng mga stakeholder, invite nato ng tri-media para ma-disseminate siya soon as possible kay from September 1 to September 30, malawig ni nga panahon mo. So karon kung napiktado nga atong driver, kung ako yung driver, hindi na lang kuya magdahe, kiduha mo lang matabo sa akon. Either dakpon ko nga may COVID violation or mahawaan ko sang COVID, so mas maayo pa mas tiyatom ako, ay kung mapatay kuya, aralan ko sa sulod ko balay. Sige, hulat-hulaton. Tani ba si magpagwa man guro ang LTFRB Region or National Synchronized sa declaration ni Presidente Rodrigo Duterte for Bacolod, sir? Ano man ang hulaton naton? Sige, thank you sa atong mga driver, halong gid sa atong mga pasahero. Pero sir, last na lang gid sir. What if bikon may dinakpanay nga matabo abi, anong pwede himuon sa mga driver mo subong? And maulam ko term. Kiningkoy niya nga panggobyerno. Kay una ang driver naton, wala siya police power nga magsaway sa aton nga mga pasahero nga wala kamo face shield etc. Kay singgitan ka nila ya slave ka ba yung pagkabig sa amon. That's why ang aton nga mga police ni bilang galando-lando kung ano pang mga ginaobra ni dira ka mo focus sa pandemic naton kaya mo kuniligan naton nga isolbaron hindi ta pag-iguno naton mga driver. That's why ang LGU Iloilo nag-react yun kag nag-criticize sa mga police operative kag army mga task force hindi ta pagpatyo naton driver kay maningwa lang nga makakaon una wala man may ginahatag ng gobyerno mo kay maningwa kami nga makakaon as long nga nag-comply kami sa inyo quarantine procedure abilan na kami sa dalan. Let the police kag army nga magpasipay kag magdakop sa mga pasahero. Kaya mga pasahero naton hindi na tanan mga wala iniskwelahan, may mga professional da nga kung sawayon mo, igan ka pa. So amo niya as public utility empleyado sa gobyerno nga sweldo, subukan na kami sa pasahero, hindi na kami mag-react ako kung nakaroon nga violation na action by. Sige. Sadya. Sir, salamat sa mga time. Good morning. Thank you, Aksyon Bay. Good morning. Yes, sir. Aksyon Hotline. Sadya gid kay ang mga driver mismong ondok naghambal. Siya hulaton tanay ang LTFRB nga makapagwa man sang ilaman to nga mando nga nagaupod sining GCQ diri sa syudad sa Bacolod labi na gid sa kunanong nabutang diri sa GCQ mga kaksyon. Aksyon Hotline. Pero depende na sa mga driver kay para layo sa dinakpanay, layo sa problema. Magtutunan taning GCQ kag kun ano man ang dapat nga himuon ta para layo sa problema mga kaksyon. Aksyon Hotline. Kabalo kasi parar man ituod mo, no? Agapagwa man ng LTFRB sang ilaman nga guidelines nga ginasanto diri sa GCQ kun anong mandate man sang aton sining gobyerno like Presidente Rodrigo Duterte kag sa lokal man. Ti klaro man tambal ni Malakad
siya may lain yung direksyon maning sa LTFRB. So dito lang kami anay masunod kay way pamanto sila to. Tingin mention ta to nga duha ka tao distansya sa gapungko sa jeep kag ko mga taxi driver to ate hindi lang to anay nila pagsundan. Last 9 sa aton sa pagpangalagan. Sinigid lambang nagpagwa sang EO number 58 si Mayor Bing Leonardia. Breaking news ini ang EO amo ni na number 58 natuhoy na ini sa stricto nga pagpatuman sang home quarantine pass mga kaksyon. Pagbalik ko i-plastar ta. Aksyon Hotline 2006 going WID for best public affairs program for radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan ano nga kaintangan Responsable ang pagbalita Kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga mag-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamati ang namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon
Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at Aksyon Hotline! Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad las 9:23. Bao tani i-explicar ko pa tani ning kuano parte sa EO 58 para sa pag-usar na strikto nga paggamit sang HQP no umpisa Setyembre 3 tubtob 15 diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline! O galing ka alang-alang gid sang panahon ko. Sige lang kay may mga udto pagit nga balita karon sa Aksyon BBB plus Tarni sa hapon kag sa gabi. Bantayan diri sa Aksyon Radio Bacolod kay kompletohon tagid ini. Aksyon Hotline! May ara na gid lamang kita sang 115 dias ang nabilin before ang Pasko. Nami pamatian no. Aksyon Hotline! Kag 122 dias ang nabilin before naman niya magsaulog kita sang 2021 na bagong tuig mga kaksyon. Aksyon Hotline! May agalang kay Kagawad Dodong kag kay Mama Gamay naga-monitor sa Sinimat Tinian. Sige, ang oras ko kulabos sa upod sa bagos nga pwersa sa Aksyon Radio News Team.
Ini si Aksyon Bryan Morden, talos nga nagpangalagad sa inyo. Kita karon sa Aksyon na Farming Line. Good morning! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!